uban kang iban ga alabot pa. Gina-welcome naton tanan nga ari na sa sanctuary kag of course ang magaupod sa aton sa pagdayaw sa aton Ginoong Dios live sa Facebook. Kung may ara pag ikaw mo invite ng mga friends or kung sino madaupod sa balay, please do so. Upod nga magadayaw sa aton Dios. Wala kita diri nagakadto no para sa Jesus Love Church, sa pastor, sa kung sino nga minister nga ginalook up naton or kung sino lang nga friends naton. Iban sa aton nahagadan lang man. But let's remember nga ang rason kung nga ari kita diri is because of the Lord Jesus Christ, para pagadayawon siya, because indeed He is worthy. Takos kag angay gid sa nga pagadayawon kag ginapangayo nato no sa Ginoo sa ngalan ni Jesus nga samtang kita naga-worship kabay pa if the Lord wills nga pakatandugon niya ang mga matigaan naton nga tagipusoon, pag-aayuho niya kung ano mga ginabatsyag ta spiritual, emotional, mental or physical, kay ang Ginoo naton wala nagalain. Siya man gyapon ang Ginoo nagaayo, siya man gyapon ang Ginoo nga naga-deliver, nga nagasalbar sa aton, nakabati sa aton, kag siya ang Ginoo nga kabalo kung paano magtandog sa aton tagipusoon. Gani susubong man kay tungod ang aton kabuhi alin siya kag para siya ginapangayo man namon balaan nga espiritu nga buligan mo man kami nga ngamon pagdayaw makalambot kag makatandog sa tagipusoon sa ngamon Dios Amay. Madamon mi salamat. Amen and amen. Let's worship the Lord.
There's no one, no one, no one. Who can answer by fire? There's no one, no one, no one. Who else can bring down the tallest giant? No one, no one, no one. The roar of the lion. No one, no one, no one. Worthy of worship. There's no one, Sing who else? no one. Who else is worthy? Worthy of worship. Sing no one. No one, No one, no way. no one, no way. Only in Jesus. No one, no way. No one, no way. Nobody like you. Nobody like you. No one, no way. No one, no way. Sing no one. No one, no way. No one, no way. No one, no way. No one, no way. Nobody like you. Nobody like you. No one, no way. No one, no way. Sing nobody. Nobody like you. Nobody like you. No one, no way. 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 Nobody like you. Nobody like you. No one, no way. No one, No way. sing nobody. Nobody like you. Nobody like you. No one, no way. No one, no And all the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crown before the Lamb of God and sing. All the saints and angels, they bow before your throne.
voice, church. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day. See it one more time. Day and night, yeah. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Night and day, let incense arise. Day and night, night and day. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Oh, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. We exalt your name. Be exalted now in the heavens as the glory fills this place. You alone deserve Come on, our church, praise. just lift up your hands to You're the the Lord. name above all names. Come on and Be surrender it. exalted Surrender now it in and the worship Him. heavens as the glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name. You're not lifting your hands up to this church, to any pastor, to any minister. If you will lift up your hands right now, lift it up to Jesus Christ. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above Come on, see it, church. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. And I exalt you. Oh, lift your voice.
exalt His name. Sing holy. Holy, holy, holy. Adonai Almighty, who was and is to come. Glory to the righteous one. Lift up your hands. Jesus. Ipahay mo makamusik. Dayawang Diyos. Himayawon ang imong ngalan, O Ginoo. Simbahon ikaw, O Diyos. Simbahon ang imong ngalan. Urabagaya shikala rabaya shanda rabaguro bogoyo shikoto. Shala rabagala rabagaya sala rabakala rabagaya shikala rabaguro bogoyo shikoto. Rabagama sikala rabagaya shikala rebayala rabagumo sukolo roboyo shoto. Rabagama shikala rabagaya sikala rabaya shanda rabaguko. Yarabagama sikela rabayanda rabagama shikela rabayala rabakaya sikete rabagama sikela rabakakala rabagaya shikela rabayala rabayata rabagama sikela rabakakala rabagaya shikela rabaya shanda rabagaya sikata regama sikela rabakanda rabagama sikela rabakakala rabagaya shike regamo sukolo roboyo shete. Thank you, Jesus. Dalayaon ang imong ngalan. Himayaon ang imong ngalan.
na aton kagalingon sa pagipag-ambit sang balaang nga panyapon. Kung nakasala kita sa tubangan sang Dios sa aton panghuna-huna, sa aton sa mga pulong nga aton nga ginahambal, sa mga plano nga ginahimo naton nga wala na ayon sa kabubuton sang Dios, magapangayo kita sang pagpatawad. Ang pulong sa Ginoo nagasiling 1 John 1:9, that if you confess your sins, the Lord God is faithful and just to forgive you and to cleanse you from all of your unrighteousness. Magapangayo kita sa pagpatawad sa Ginoo, kag patawaron man naton ang mga nakasala sa aton. Ginoo namon nga Dios nga nagapalangga sa amon sang walay tupong kag indi matungkad. Nagapalapit kami sa imo tiilan nga nagapaubos sang amon tagipusoon. Kag nagapangayo gid kami sang pagpatawad sang amon mga sala. Patawara kami Ginoo. Kag ginapatawad man namon ang mga nakasala sa amon. Lord Jesus, salamat gid. Tabuni ining tinapay kag kupas sa imong hamili nga dugo Kristo Jesus. Kag samtang makipag-ambit kami sini, ginabantala namon ang kadalagan nga imo ginuman sa bukid sang Kalbaryo 2,000 years ago. Kag ginabantala man namon ang imo pag-abot. Tabuni ining tinapay kag kupas sa imong hamili nga dugo. Kag samtang makipag-ambit kami sini, ginadeklarar namon ang amon kadalagan sa imong ngalan Hesukristo, kag ang pag-ayo man sang amon nga mga balatian. Aton ipahayaw ining tinapay kag kupas sa tubangan sang aton Dios. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, "Please break the bread. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me." On the same manner after supper, he took the cup, saying, "This cup is a new covenant of my blood. For as often as you drink it in remembrance of me, for as often as you eat the bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes." Let us partake the bread and the cup together with thanksgiving in our hearts. The Lord God bless you and keep you. The Lord God makes his face shine upon you and be gracious to you. The Lord God lift up his countenance upon you and give you peace. Shalom to you. Shalom to your children. Shalom to your family. Shalom to your business. Shalom to your workplace. Shalom to your dreams. Shalom to your heart's desire. Shalom to this church, to this city, to the nation, and to the nations of the world. Shalom to the chosen land of God. Shalom, shalom, Jerusalem. We give you praise, we give you glory, honor, thanksgiving. Thank you for the peace that passes through beyond human understanding. Thank you for the healing. Thank you, Lord, for your presence in our midst. To you be all the praises, the glory, the honor, thanksgiving. This is our worship. In Jesus' name, ang tanan nga mandadaog nga anak sang Dios nagasinggit. Amen! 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 Woo! Lapakan natin si Jesus! Praise God! Pwede ba na ka mo makapungkot sa tila, sa presensya sa Ginoo? Can you please sit down? Hallelujah! Praise God! Praise the Lord! Hallelujah! Praise God. God is good. And all the time, mudo ko hinatong di mayo si Lord. God is good. And all the time. Praise God. Mga kauturan, let us prepare our hearts to be ministered by the words of the Lord. And praise the name of Jesus Christ. Ang Diyos naton maayoged. Amen. Hallelujah. Hambalatang tupad mo ang Diyos maayoged.
Hallelujah. Ang Diyos maayo gid kag palakpakan nato ng Ginoo sa iya nga pag-ayo kay tatay pastor naton Jero. Hallelujah. Palakpakan nato si Jesus. Woo! Praise God. Hallelujah. Palakpakan nato si Jesus. Mo nahidlaw matas ang singgit ni tatay. Hallelujah! Oh, praise God. Palakpakan nato si Jesus. Hallelujah. Salamat kay sa Ginoo. Abi nyo si tatay na paralyzed ni sa hindi kambal. Hidlaw man ka mo kay tatay, no? Hidlaw ka mo kay tatay din, no? Hallelujah, praise God. Na-paralyzed tatay, hindi ka gawa kambal, hindi ka lakat, pero tungod sa pagtuo, praise God, nakalakat na, nakasaka, nagtindog na, naghambal na. Amen. Upda na ito sa masinggit kay Jesus. Hallelujah! Woo! Praise God. Amen. Praise God. Maayo gid ang Diyos nato. Subo nga mga tinion, mga kauturan, aton preparahon ang aton tigipusoon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kag kinasang first worship service, grabe gid ang ginimo ni Lord. Ang mensahe tam-an gid kaklaro kag kinahanglan gid sang tagsa-tagsa nga mga anak sang Dios. Ang mga manugwaling nga ginpadala subong sa Ginoo nga ialagad, naghalin pa ini sa Palawan, pakadto sa Manila, pakadto sa Iloilo, para dalon ang mensahe ni Lord Jesus. Palapakan nato si Lord Jesus. Hallelujah. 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 The servants of the Lord nga ginpadala is a former Christian education director, a youth minister, and a senior pastor, church administrator of the University Church, CPU, kung nadumduman ninyo, for about 20 years. Lipapakan na to si Jesus sa 20 halakatuig nga nangalagdan sa Ginoo. Management professor at Palawan State University, in English proficiency professor at Holy Trinity University, Puerto Princesa City, Palawan. President of the CPU Alumni Association, Palawan Chapter, and Associate Pastor of Christ Center Global Church, Palawan. Praise the Lord, nga while he is enjoying his sabbatical leave, ari siya diri subong ginpadala ni Lord, pero karon mapuli naman isa sa Manila. Amen. Hallelujah, sa pagdala sang mensahe sang Ginoo sa aton tanan. Palakpakan nato ng Dios sa kabuhi sang iya alagad, Pastor Harold Piñazirada. Praise God. Amen. Palakpakan nato si Jesus. Dalayawon ang buhi nga Dios. Amen. Praise God. Amen. Thank you, Pastor Led, and thank you, Pastor Roger. Let's give the Lord a clap offering one more time. Nagahutik ako kay Pastor Janet. Siling ko, Pastor, nag-atake gid ang joint problems ko kay kanina. Siyempre, dugay-dugay ang pagtindog. And for the past 4 years, I have been preaching virtually. No? Nakaupo lang and all that because of my joint problems. But as grabe challenge. Wala po kawalis ng dugay-dugay na saya Hiligaynon. Pag-upa lang. Praise the Lord. Anyway, nagahambal si Pastor Janet sa kay Pastor Jero kanina, no? Nga ang Diyos gid ang nagaayo sang balatian. So, dalayawon gid ang Ginoo. Anyway, nalipay gid ako nga baka pakig-upod sa inyo sa liwat. Ang uli nga nagkadto ako diri, nagligad nga 2019. Gindala ako sa akon suod gid nga abyan nga nagtaliwa na si Elwindio Arroyo. Kag sa una ko nakita si Pastor Lianet, sabi ko, this is familiar figure. And then of course more, sa pagkakita ko kay Pastor Roming, sabi ko, ay aba mo ini mga upod ko sa una sa CPU. Kaysa una, sang nagapastor ako sa CPU, may mga convocations, Christian Emphasis Week celebration, kundiin
nagwali ako, kag bago ako magwali, si Pastor Ruming ang naghahatag sa musical offering. So, amo na, nalipay gid ako nga siling ko, ay, ari gali di sila. Anyway, bago ko malimtan, gusto ko man nga ipaabot sa inyo ang panamyaw sa akon pinalangga ang asawa nga nagatanaw gid subong no, nakaupod sa amon nga unika iha. Subong gid sila stranded sa Manila kag gintugot sa Ginoo nga makahalin ako anay kay weekend naman, so ang anak ko upod sa akon nga asawa, bedridden, wheelchair bound, pero dalayawon gid ang Ginoo. Wala sa mga butang nga imposible sa Ginoo. Kaya ang aton Ginoo, Dios sang lahat nga mga possibilities. God is the God of possibilities. So what seems impossible with men is still possible with God. Hallelujah. So sumong aga, gusto ko gamiton ang Exodus Kapitulo 23, versikulo 23 hasta gid sa versikulo 30. Kag ginapangabay ko ang tanan sa pagtindog, sa paghatag sa dungog sa atin, sa aton nga Ginoo through His Word. Tugutan nyo ako nga basahon ini sa English. From the New King James Version, Exodus chapter 23, verses 23 to 30. For my angel will go before you and bring you in to the Amorites and the Hittites and the Perizzites and the Canaanites and the Hivites and the Jebusites, and I will cut them off. You shall not bow down to their gods, nor serve them, nor do according to their works. But you shall utterly overthrow them and completely break down their sacred pillars. So you shall serve the Lord your God, and He will bless your bread and your water. And I will take sickness away from the midst of you. No one shall suffer miscarriage or be barren in your land. I will fulfill the number of your days. I will send my fear before you. I will cause confusion among all the people to whom you come. And I will make all your enemies turn their backs to you. And I will send hornets before you, which shall drive out the Hivite, the Canaanite, and the Hittite from before you. I will not drive them out from before you in 1 year, lest the land become desolate and the beasts of the field become too numerous for you. Little by little, I will drive them out from before you until you have increased and you inherit the land. O dalayawon ka Ginoo, kag salamat gid sa gahom sa imo pulong Ginoo. Thank you so much that your word is sharper than a two-bladed sword. Kag ang pulong mo, amugit subong ang amon ginakapyutan Ginoo. Dalayawon ka sa tanan-tanan na ginahimo mo, sadto pa, subong, kag sa palaabuton. Because you are the God forever. Ginadayaw namon ang imo ngalan, kag pasidunggan ikaw. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Amen and amen. Palihog lingkod na sa presensya ng Ginoo. Mastering the Master's Plan. Ang plano sang Ginoo, hindi lamang naton dapat kilalahon or talupang doon, tunan, kundi labaw sa tanan, kinahanglan maging complete sa atin, sa aton nga experience. Ang plano sang Ginoo, bisan ano pa ang hitabo sa aton kabuhi, padayon.
So no matter what happens, whatever difficult circumstances you encounter in life, God's plan stands true. See? Bisan pa, ginapunan ikaw sa mga problema, kung ano mga pagpanghangkat sa kabuhi. Ang plano sa Ginoo, padayon. Bisan pa kung kaisa, ang balatyagon mo, nga daw wala sang nagakatabo. Ano na ang natabo? Nga mo manigihapon, gapuragiot ka, kag tanan-tanan, ginaatubang mo na nga mga kabudlayon. But when God is silent, He is still working out things for you. See? God is a God whose master plan keeps on no matter what happens. And kung ano man ang atubang natin ang pagpanghangkat sa kabuhi, ang plano sa Ginoo naga-include siya. So God's plan includes all these struggles and all the difficult circumstances that we encounter. Because through all these struggles, God's plan will totally be fulfilled. Nagatuo bala ka mo sa hina? Ang plano sa Ginoo, wala gid siya may makarumpag, wala sa sino nga makapugong. In other words, it's just like incessant water that flows even through the strongest waves of life. Ang Ginoo may plano nga bilidhon kag maayo gid. Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you, plans not to harm you, plans to prosper you, to give you a hope and a future." Kag ang plano sa Ginoo, kabalo ka mo mga utod, isa ka plano nga bukas sang tinutuyo sa atong kabuhi. What is God's purpose for your life? Sa kadamuan siguro, damo ang mga balila kung ano man, kung kaisa nagasugid sila sa mga gusto nila matabo sa kabuhi, nga amugid ini at tinutuyo sang Ginoo, kung ano man idira. But there is only one purpose. The sole purpose why God created us. And that is, simbahon siya. Pakahimayaon siya. Kagtagaan siya sang kadayawan sa atong kabuhi. And God's master plan will unfold to us moment by moment until it is completely uncovered. And that's God's plan for us. Depende sa atin. Actually, human beings form the essential part of God's master plan. So, kung kita nag-aatubang sa mga pag-ayag-ayag sa kabuhi, kag daw balatyago mo, hindi mo na kaya, daw masurrender ka na. Ang ibang nga tao, nagapalagyo. Amo ina nga may mga backsliders kita. But that is only one side of the coin. The other side is sa pihak sini nga mga pagpanghangkat, mga kabugatan, mga kabudlayan sa atong kabuhi. Padayon kita sa pag-alagad sa Ginoo, sa paghimaya sa iya, sa pagsimba sa iya, thus developing a more intimate relationship with God. Kag sa padayon naton nga paghikutar sa mga ginahimo naton para sa kadayawan sang Ginoo, amat-amat makita naton more clearly what God's plan really is. And that is only possible sa pagsimba sa iya. Man was created for worship. Kung ano man ang atong ginahimo, that involves and that should involve worship. Bisan diin ka man, ano man ang ginahimo mo, no matter how menial that may be. Sa iba daw, ordinaryo man lang yan. Todo wala man na. Ano man na naman ang kahulugan sina. But if you are a worshipful being, then you can always give thanks to the Lord and praise Him in all circumstances. Kung makita natin sa akong gibasa kanina, ang foundation sa text natin, nagadala sa kay Moses sa Mount Sinai. Kag dira ginhatag sa Ginoo ang mga layi, iba-iba, lain-lain ng mga prinsipyo sa kabuhi. That includes all the moral laws and of course the 10 Commandments.
Kag makita naton nga ginhatag ini siyang Ginoo bilang giya, no? It's a guidepost in life, and these are all anchored sa mga principles nga dapat naton obserbahan sa aton pangabuhi. Sa ato nga konsiderasyon subong nga aga, luyag ko nga ipahayag sa inyo ang tatlo ka principles kung diin ma-exercise naton ang aton pagkamanugsimba sa Ginoo sa anuman nga sitwasyon sang kabuhi. Kag paagi sini mas maging determinado kita. You know, first of all, kailangan naton mag-focus gid sa master plan sa Ginoo. Kay kung kita wala sang ginatawag nga focus, you will easily be distracted. Kadamo sa nakakatabo sa palibot naton nga gamay-gamay lang nga lisa mo, wala ka na, dula ka na. So we need focus sa tanan nga mga distract sa imo, nga daw nagakadisturbo ka. Ipahigad ina, kag hindi mo na siya pag i-entertain sa kabuhi mo. Instead, focus on God. And another thing is, kung ikaw isa ka mapainubuson, a humble person, kinahanglan mo maging teachable. Pastor Reming, principal, even teachers need to be teachable, especially when they encounter students who are seemingly smarter than the teacher. You know, there are a lot of students. Kadamo gid, I am teaching DepEd teachers develop their English proficiency. All those who are taking the master's degrees and the doctorate. So, 5 ba? 35, 40 anyos ka na nagatudlo, sala-sala gihapon ang imo nga English grammar. Sa mga ginatudloan, pero bagay libig na sila sa pasalamat nga very teachable sila. Sir, pasalamat gid ko nga naka-eskwela ako, kag wala gid sang iba nga naghatag sang koreksyon sa akon. Actually, that's what we need in life. Dapat kita maging teachable sa mga correction. See? Because no matter how smart you are, no matter how educated you are, kung hindi ka teachable, wala pulos ang imong edukasyon. Wala gidya pulos. Bisan ano pada ka mga PhD, puro hangin ang dating, or ano pa dara ang mga degrees mo, kung hindi ka teachable, wala gid na. Bisan sa pamilya naton, ha, kadamo sa aton diri nga kung koreksyonan sang anak, aba, gapakadto ka pa lang, ano nga nalipat ako sa gapadulong gapakadto ako ya, gapauli na hinila. Basta damo pa nga bugas ang masina ko nga bugas ang kaunon mo. No? Hindi pwede mahambalan sang ilang mga bata. Sino dire ang familiar sa mo siya ng istorya? Do hindi matudloan ang mga tigulang. Sorry because they say you cannot teach new tricks to old dogs. See? Pero guilty kita ako. Ako honestly, guilty man ako. Kaya anak ko na nag-iisa lang anak na siya. Pero, wow, ikaw daddy. Tama sa imo ka pala sunggod. Tapos, wow, ikaw daddy. Pero may ka lang nagadali-dali. Sa pagdali-dali mo, nagkakabali ka. Sa padaso mo, nagkakapaso ka. So, siko, oh my, what is this 21-year-old daughter telling me? And as I sit sa pagpungkuon nga reflect, ay, tama, no? Tama gid siya actually. So, pasalamat man ko, Ginoo, salamat gid sa anak ko. Nga bisan pamasakit ang ginambal niya, kay katigulang na ako, nga koreksyonan niya pa ako. Pero pasalamat nun gid nga ginara. That is another thing. Correction dapat. Ato na siya. Kung ano man ginapakita sa Ginoo, para lang ma-unfold ang plano niya sa imo, take in all the corrections you can. And be happy as you say, oh yes, Lord, I need to be corrected. And finally, yung sinabi ko kanina, determinasyon. Kung ano man ang matabo, basta determinado ka, nga kapyutan mo ang plano sa Ginoo, kag ano man ang mga problema na nag-aabot sa imo,
ano mo na siya, ginadeklara mo nga ang plano niya is still intact. Kag kung ano man ang matabo, ang plano nga ina ang masunod. Not your will, but the will of God. See? So, what are these 3 principles nga luyag ko ipahayag sa inyo? Una sa tanan, gusto ko lang tandaan nyo siguro hindi nyo na madunduman ang ibahagi ko sa inyo subong, no? Pero ang tatlo ini ka letra, the acronym P, B, and V. Tandaan nyo gida? P for presence, B for blessings, and V for victory. Kaya mo ini ang pundasyon ng tatlo ka prinsipyo nga luyag ko ipaambit sa inyo subong. Una, presence. Worship is the key to the ever-guiding presence of God. Kung makita natin sa ginpahayag kanina sa Exodus 23:23, ginambal dira nga ang anghel sang Ginoo ipadala niya. Manging kaupod mo kung di ka magkadto. Bisan sino pa ang mga higante dira, quote-unquote, nga maatubang mo. Ang Dios kaupod mo. Isn't it amazing that God will be with us along the way? Hallelujah! God is a way maker. And He will always see to it that He will provide a way, even as the song says, there seems to be no way. So all along God is with you, and He will see to it that His plan is fulfilled. That is, again, if you are willing to focus on Him, if you are willing to receive correction, and you are determined to abide by His word. So, ginhambal sang Ginoo gid sa Israel nga updan niya sila kung di man sila magkadto. And gin-promise niya man nga hindi niya lang updan kundi provide niya, ihatag niya tanan nga kinahanglan, because when God calls, God also provides. Tandaan mo kung tinawag ka sang Ginoo, hindi niya lang ikaw yagin sit-sitan. Pagsulod ko sa seminaryo, prangka ako sa mga senior students doon. Uy, sigurado ka, tinawag ka sa Ginoo. Bakit sit-sitan ka lang? Kaya ang tatay mo, pastor. Kaya sa amon pamilya, kasi 8 kami ng mga pastors. No? Mas nauna ako kay Pastor Arnold, naging pastor. Si Pastor Arnold, ang diferensya lang sa ngalan namon, N lang. N. Siya, Pastor Arnold. Ako, Pastor Harold. So, kalamutan kay birthday niya, ako yung ginagreet sa mga tao. Hindi ako na. Magulang ko na iya. Tapos nag-join ako sa pastor, yung ano mo, yung, you know, the Zoom meeting. Yes, International Chamber. I forgot who gave the comment niya. Pastor, iba itsura mo, how? Siling ko, basi ang ginanamin mo, ang magulang ko. Ay, hindi ikaw gali si Pastor Arnold. Sorry gina, Pastor Harold gali ini. Okay na ako. Pero i-enjoy gid, no? Enjoy gid. Siling ko kay Papa, sang buhi pa si Papa. Si Papa, classmate ni Pastor Janet sa PTI, master's degree sa Bible course. And then, ang youngest brother namin nga si Dr. JLC, classmate naman ni Pastor Janet sa Conservatory Music. So, si kay Papa, sang buhi pa siya, kag si JLC, si JLC gina, ang youngest naman ang taga, sakdag ko na pala, taga, support ko na. Ano mo na, gari si Papa ka, budlay-budlay man, nangangamugin ng kadamo sang pangalan, dula mo lang ang letter N sa ako na iyang ngalan. Pero hasta subong, nagasala ang mga tao, sino si Arnold, sino si Harold? O, tayo muna. Anyway, subong may bago ako nga tip sa ila. Siling ko, tandaan mo na si Pastor Arnold dyan. Medyo kalbo na ako hindi. Anyway, Pastor Arnold, I know you will hear this. And I'm just kidding because you are a very, very intimate brother to me. Pastor Arnold has always been my prayer partner also. He's not just a brother, he's a good friend. See? So, amuna, ang ginhambal niya, kung ano man ang matabo, padayon ka kay ang Ginoo, upod mo gid. Matthew 28:20 says, kaupod ko ikaw bisan pa sa katapusan. I will always be with you even to the very end of the age. Kaginhambal pa sa Hebrews
13:5-6, mangin kontento man ikaw kung ano nga may ara ka. Kay siya mismo naghambal sa imo, hindi ko gid ikaw pagbayaan, hindi ko gid ikaw talikuran. See? And so we confidently say, the Lord is my helper. I will not be afraid kung ano man ang himuon sa mga tao sa akon. Mga tao lang na. Ang importante, may Diyos kita. And so, no one and nothing can thwart God's plan for us. So, it's very encouraging nga may balaan naton nga ang Ginoo upod gid naton. Whatever is ahead in our journey of life, confident na kita nga ang Ginoo upod naton. Bisan ano man ang matabo, His plan will always prevail. So, nadumduman ko ang isa ka popular nga himno. Kaya kundi halin ako sa Baptist tradition eh. So, pirmi namon ano tawag dito? Gina-emphasize ang mga hymns. Pero subong niya, ginahambala nila nga, Pastor, alam na tabo sa imo, da Pentecostal ka man. Sabi ko, ayaw mo yan, Bapticostal. Oh, di ba? Anyway, so Amazing Grace is one of my favorite hymns. Kag naghahambal din sa linya, through many dangers, toils, and snares, we have already come. To us, grace that brought us safe thus far, and grace will lead us home. Ang bugay sa Ginoo is amazing. Di ba? Kaplano ako, makadto sa ining lugar, mahimo sini. But apart from God's grace, wala to pa na. Pero bisan pang hindi mo ginapaabot kung ikaw nagatuo kag nagakapyot sa promesa sang Ginoo, paagi sa bugay niya, matabo ang mga makatilingalang nga hitabo. Na hindi mo gani gina-expect, pero natabo. Subong lang niyo nga ari ako diri sa inyo. Wala gi kuya paabot nga ang abyan ko halin sa Canada. Mag-war sa niyo, Pastor Harold, mapuli ako sa Pilipinas kay birthday ko, 50th birthday. Tapos 15th anniversary namon sang husband ko nga si Sean Downey from Canada. Ti gusto ko, ara kagid sa celebration, sa Bacolod pa siya. So from Bacolod, nagpa-Iloilo ako. Pero una, sabi niya, puli ka dayon overnight lang, kaya hindi ko man ikaw gusto nga kuwaon sa asawa mo, kaya balang ko man ang sitwasyon sa asawa mo. So ano ang mo silingon? Pag ma-attend lang ako ilang oras sa celebration mo dito sa Bacolod, tapos aga pa, mamamanila ako. Sus, kalapit sa Bacolod sa Iloilo. Tugutin mo anay ako magbisita sa mama ko, kay 4 years na siya nga bedridden. Kag, wali sang pulong sa Ginoo. So, praise God! Dali-dali man siya dahil rebook siya. Granted. So, instead of going back to Manila right away, you just go to Iloilo first. And praise God! So, amo na siya. Grabe no? Nga abi mo, wala na, hindi na matabo. Pero sa padayo mo nga sa gaano lang ko, sing praise, Lord God, lahat holy are you, dalayahon ka Ginoo, ikaw ang masunod ko na mamatabo. Gulpin na iya. So, everything is sponsored, everything is provided, including the hotel accommodation and all that. It's only by God's grace. So, God didn't promise nga ang tanan-tanan na nakatabo sa aton smooth sailing. But, remember, nagpromisa ang Ginoo, hindi nga kuhaon ang problema mo. Abi mo, dali-dali lang mawala ang problema mo. No. God did not promise to take that right away. Or maybe, as soon as you thought nga madula siya. But God promised a safe passage. So kung diin ka makadto, ang Ginoo gid ang nagahatag sa imo sina. Kag sa mga grabe pila ka bagyo ang ginatubang sa Pilipinas, subong grabe gid no. Grabe ka damo-damo ka pagkatapos nga nagawa ng bagyo, may nagasunod pa. Dululungan pa sina. But you know what? What happens after the storm? There's calm. Calm. Peace. Tranquility. And God's peace surpasses everything else.
ang paghidait nga ginabutang sa Ginoo sa aton. Grabe, hindi maintindihan, no? Amo na nga ginambal siya, it's that kind of peace that goes beyond any comprehension. It surpasses all understanding. Sang napatay si Papa, amo ina nga paghidait ang nasa amon, kaya nga bago siya mapatay, nagakanta kami sa mga hymns, mga songs of praise and worship. Kaya ang utod ko si Dr. JC, ara na siya sa una, sa katubangan siya ni Victory Christian Fellowship. He's a praise and worship leader. And he's also the star singer of CPU. Bisan sumong sa Canada, napakanta to siya permi. Kaya muna siya giyang lead. Pagkatapos ng praise and worship, nagpaalam lang si Papa. Nagayuhong pa yan. See you in the morning. Wala na, very peaceful gidya. Very peaceful gidya. Siyempre, gahibi ka, pero hindi na iya pagtangis nga, donawatan ka na sa paglaom. It's actually even joy. Ang ginwalihan ko sa kagabi, ginapilit siya sa mga bata niya na, Ma, kaya mo na. Isang balian ni Telma, nakapoy na gid ako. Tugutin niyo man ako, mag-enjoy na kayo. Nakita ko na ang gina-prepare sa Ginoo sa akon. It's a beautiful garden that I see now. Kabalo ka mo. Siya mismo gudya. Sabi, basta kaya mo na, ma'am. Kaya ang anak niya sa Saudi Arabia pa, hindi siya makapuli. Bisan sa lubong, wala siya. So siling niya, tugutan niya lang ako. Kaya mo yan? Hindi. Ay, gintugyan ko na gani sa Ginoo ang kabuhi ko. Sa ngalan, sang amay, sang anak, kag sang Espiritu Santo, I commit my life to you. Siya mismo nag-commit ng ano niya. After a few hours, ang kabalang doktor, wala na akong mahimo. Sige, misis, puli ka na lang sa balay niyo. And again, after a few hours, nagtaliwan na siya. Pero bigla lang naglain ang kanyang countenance. Sa nagapuragiot nga itsura, nagyuhong na siya. Because she had the peace, even in passing away. So kagabi lang na siya, siling ko, grabe ang Ginoo. Anyway, let's go to the second principle. Worship does not only give us the ever-guiding presence of God, but worship also leads us to tremendous blessings. See? Don't you know, wala ka mo kabalo, nga kung ikaw nagasimba sa Ginoo, ina ang pamaagi nga ma-unlock ang blessings sa Ginoo. Then the floodgates of heaven begin to open wide. Kag ibubo sa Ginoo ang pagpakamaayo. Ang pagpakamaayo sa Ginoo, hindi lang na iya basta-basta. Kaya nga, ginhambal siya nga tremendous. Kaya nga, it's beyond measure. It's overflowing. It's incessant. Kung ang Diyos magpakamaayo, hindi na niya hawot-hawot nga pakamaayo. The best will always be His best interest for us. Did you get that one? Am I redundant? Mamulan mo, English teacher ka. Yun ang niliwat-liwat mong best. Well, maybe to rephrase it, God has the best interest for His children. So wala na sa ibang ginahimo ang Ginoo, kundi ihatag ang pinakamatahom, pinakabilidhon, pinakamaayo nga butang sa atong kabuhi. So, ginahambal sa Exodus 23, 25-26, you shall serve the Lord your God, and He will bless your bread and your water. And, Pastor Giro, you are a living testimony to this. I will take sickness away from the midst of you. Praise the Lord. Let's give the Lord a clap offering for the life of Pastor Giro. And amo man ang ginambal ko sa akon nga nanay, because she suffered a massive stroke. Pagkatapos napatay si Papa, mga siguro 1 year lang, inatake naman siya. It's a massive stroke nga nangin paralyzed siya, kaya hindi na siya makahambal. Pero subong ginambal ko siya, Mama, ginaayo ka na sa Ginoo. Sus, ang iba niya kuminsan niya, kapintas maghambal daw, ay, ang mama mo, hindi na lang magdugay.
siguro wala na, siguro isa ka tuig. Kaya kamudag niya sa tangan niya. But look, mom is going 5 years na. Praise God. Kahapon ni Alin sa Pierre, dali ako kanto sa balay. Sabi kay may mga meetings pa. Ma, kilala mo ko? Gaganyan ito. Pastor Harold, abaw, nagkadlaw. Nakilala niya gihapon, imagine. Sa mo siya naman sa iban, ano na siya, ulianin na? Hindi. She is still intact because of the blessings of God. Bisan sa amo siya ng kahimtangan, ang pagpakamaayos ng Ginoo, nagaragasa. Alam mo no, nagaragasa. Ano pa ng ibang na term dira? Basta daw nagano lang, it rolls really. It rolls. Anyway, so, kadamo sa atong diri ko minsan may mga problema. Ang akong gani hinablos. Nagkaano man, miscarriage man siya. Grabe, nag-lock siya siyang kaugalingon niya sa kwarto niya, pila ka adlaw. Hindi ko pakihambal ang ngalan na, kaya basta sukmatan niya ako. Kaya wala siyang nakabalo. Siling ko, God has still the best plan for you. So, bata ka pa. May chance again. Keep on trying. And the Lord will grant you your heart's desire. So, musina. And blessings after blessings will come if you serve God. Finally, the third principle is worship enables us to attain victory over our enemies. Ang kadalagaan sang Ginoo, garantisado sa tanan-tanan nga nagaalagad sa iya. Kag ina nga kadalagaan mangin sa aton kung kita nagasimba sa Ginoo. Ang plano sang Ginoo sa pagsimba mo, abi mo, wala nagakatabo. Great and mighty things happen. And that is why sa ating text, ginahambal na siya nga, ang tanan-tanan nga nagakatabo dira, no? I will cause confusion among all the people, and your enemies will turn their backs to you. Kag, kung ano man ang matabo, ang Ginoo, ang imo nga apin. Siya ang mang-aapin sa imo, kung ano man ang matabo. This is the closing passage that I'd like to use sa experience ni Josaphat, di ba? Naperde nila ang mga kaaway nila paagi sa pagsimba lang. Or shall I say, sa pagsimba gid sa Ginoo. Kasi ayun lang, pag-atubang sa mga kaaway nila, naghambal sila, praise the Lord, for His mercy endures forever. Kakano natabo? God granted them victory. Amo man nila matabo sa aton. Kung ano man ang imo na ginaatubang subong. Always declare that victory. I'd like to close with this verse. Ginambal sa Psalm 71:5. You are my hope, O Lord. You are my confidence, even from my youth. So, tandaan natin ini, nga ang confidence sa aton gate, nga mangin madinalag-on kita, bisan anuman ang nagakatabo. Tandaan natin, ang pagsimba sa Ginoo ang nagadala sa iya presensya. Kung diin ka man makadto, ano man ang ginahimo mo. Ang pagsimba sa Ginoo nagahatag sang tremendous blessings, pagpakamaay, one after another. And finally, worship enables us to attain victory over our enemies. Let's bow down our heads in prayer. Heavenly Father, right now, O God, ginaayo namon sa imo, Ginoo, nga ipakita mo sa amon ang matuod-tuod nga larawan sa kabuhi namon, bisan pa sa mga tao nga ari diri nga siguro ginapanomdom nila nga daw nagaisahanon lang sila, wala sang may recognize sa ila, but you are a God who sees everything that happens to us. Kag ikaw gid ang nakaibalo what is best for us, O God. May mga ari diri siguro nga nagapuragiot na sa tunga sa mga problema nila.
kadamo sa mga gida at tubang nila ang mga balayran, ang iban may mga utang pa siguro, Ginoo. But you are a God who has promised tremendous blessings. Bisan ano man ang matabo, ang pagpakamayo mo, kaupod gid namon, Ginoo. Kag siguro maiban man nga layut-yut na daw ang ila nga balatyago nga daw, ay ano man ini man nagakatabo. But then the Lord is the God of victory. Kung ano man og Ginoo ang mga pagpaghangkat sa kabuhi, salamat nga ikaw mismo ang kaupod namon. Kag ikaw gid mismo ang nagahatag sang kadalagan sa amon. Salamat, Ginoo, sa mga problema nga nagaabot sa among kabuhi kay paagi sini mas nagabakod pagid kami. So we thank you, Lord, for everything. We thank you for the privilege to worship you. For in so doing, we become victors and not victims of life. To you, we give back all the glory and honor you alone deserve. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless us all. Pastor Ned. Praise the name of Jesus. Thank you, Pastor Harold. Magatindo kita tanan, mga kauturan. Thank you, Lord. Pasalamatan nato ng Ginoo sa mga mensahe ang ginhatag nga sa pagdayaw sa Dios ara gid ang iya presensya. Sa pagdayaw sa Ginoo ara gid ang kadalagan. Kag sa pagdayaw sa Ginoo ara gid ang pagpakamaayo. Ibayaw imong mga kamot sa Ginoo. Pasalamati siya sa iya presensya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. Salamat kay Ginoo. Salamat sa iyong pagtutok. Salamat sa iyong kaayo, Diyos. Salamat, Ginoo. Dalayanon kay ikaw, Ginoo. Thank you, Lord. Sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. I lay down and surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Salamat, Ginoo, sa imo kaayo. Salamat sa imo katuto. Salamat, Ginoo, nga wala ikaw nagabag-o nga Dios. Salamat kay ikaw ang nagahimuno sa tanan-namon nga pagkinahanglanon. Salamat, Ginoo, nga ikaw nag-ayo sa amon nga mga balatian. Salamat nga ginatagan mo kami sa kagayunan sa pagsimba kag sa pag-alagad sa imo. Salamat sa imo pagpadala sa balaan nga espiritu nga nag-remind sa amon, nagapanumdum sa amon, Ginoo, nga maayo ikaw
Sa sininga tinion mga kauturan aton ibayaw ang aton mga kinapulo dira sa Ginoo. Thank you, Lord. Sangtang ginabayaw nimo ang imo kinapulo sa Ginoo. Begin to thank the Lord for His faithfulness. Begin to thank the Lord for His mighty works. Begin to thank the Lord for the exponential blessing. Begin to thank the Lord for healing your body. Begin to thank the Lord for the breakthrough. Begin to thank the Lord for the peace. Begin to thank the Lord for His presence. Begin to thank the Lord, hallelujah, for the victory. Begin to thank the Lord for the healing. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, ang ini Ginoo Lord God nga gihatag namon sa imo Amay, isa Ginoo kay ebidensya nga wala gid ikaw nagpabaya sa amon. Kag samtang Ginoo Lord God, magahatag kami sa bugos nga ginapulo namon dira sa imo. Salamat o Ginoo nga ginapanumdum mo kami sa imo mga pulong sa Malakay nga amon pagkadalon ang amon ni ginapulo Ginoo Lord God sa tilipunan Ginoo, sa isang tilipunan sa pagdayaw. Gani ari kami Amay, ginadala namon ang amon ni kinapulo sa imo atubangan. Kag ang imo promesa, ikaw ang magatabog sa tanan Ginoo Lord God nga mga devourer nga sarang Ginoo Lord God nga magakawat sa amon papakamaayo. Kag hambal mo, ikaw ang magabukas sa ganahaan sang langit. Kag imo Ginoo pagabukbo ang tuman nga pagpakamaayo sa tagsa-tagsa Ginoo nga bisan pa nga nagaawas na ini, hindi gid ikaw magauntad Ginoo. Salamat gid. Gani ginabayaw kag ginahimaya namon ang imong ngalan, hindi sa mga butang nga ginahatag mo sa amon, kundi Ginoo Lord God kay palangga kanamon. Palangga kanamon namon na ginadayaw kanamon kay nagapati kami nga ikaw Dios, nagapati kami nga ikaw manluluwas, nagapati kami nga ikaw magabalik kag pagakwaon mo kami, kapag dalon mo kami sa langit, sa duog nga gipreparar mo para sa amon. Salamat gid, dala kami sa amon balay nga may kalipay Ginoo Lord God, kapag dalon namon ang imong mga pulong nga ang benepisyo sa pagdayaw tama gid Ginoo kadako sa amon pagdayaw dira sa imo Ginoo. Ang imo presensya magaupod sa amon pagdayaw dira sa imo, ang imo pagpakamaayo Ginoo magawas-awas sa amon, sa amon pagdayaw dira sa imo, ang kadalagan Ginoo magaupod sa amon kag hindi ini magauntad. Salamat gid sa ngalan ni Jesus, iniamon pasalamat kag pagdayaw ang tanan nga madadaog nga anak sang Dios magasinggit. Amen. Praise God. Let us declare Jesus reigns 7 times. 3, 2, 1. Jesus reigns. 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 Praise God. Butod sa Ginoo, biskan sa magamay lang at tinion, may arap pakikita nga connect. Hallelujah. Ang atong panimbaho nag-umpisa first service alas 9:05. Ang aton second service nag-umpisa alas 10:35. Kag ang aton care connect sa mag-umpisa 11:40. Sige lang, biskan alas 12 na kadto kamo sa inyo ang connect. Kag may third service kita karon 5:30 to 6:30. Hallelujah. Kag si Pastor Janet karon na magadala sa pulong sa Ginoo upod sa iban nga mga iglesiyahanan sa pag-upod sa aton in our third service. Kag mga kauturan, kung sino gusto mag-volunteer sa aton kaping mainit, kag sa study hub, pwede magapabilin, subong, kay may ara kita nga short lagid nga equipping. God bless you, kag magakita-ay kita this coming Friday. I love you all. Send your tithes, offerings, and donations to Jesus is Love Church through the following remittance channels. BBI Manduriao for cash or check deposits. Account name Jesus is Love Church La Paz IC Inc. Account number 2533-003888. You can also send through Palawan, Cebuana, or through pickup. Schedule for pickup is Monday and Tuesday, 10 a.m. to 3 p.m. For more information, please contact Pastora Misil V. Frias, 0921-801-0847 for Smart subscribers, 0995-365-9460 for Globe subscribers.